kauturan sa siningation nga pasalamat naman kita sa Ginoo kay ginhatagan niya kita sa panahon sa pagpadayon sa pagpamalandong siyang mga pulong nga makita sa Mateo chapter 7 verses 7 pakadto sa 11 kag diri nagasiling akon basahon. Pangayo kag pagahatagan kamo, pangita kag makakita kamo, panuktok kag pagaabrihan kamo, kay ang nagapangayo pagahatagan, kag ang nagapangita makakita, kag ang nagapanuktok pagaabrihan. May amay bala nga magahatag sang bato si anak nga nagapangayo sang tinapay, o kon magahatag bala siya sing manog kon ginapangayuan siya sang isda. Gani kun kamo nga mga malaot makahibalo maghatag sing maayo sa nga mga butang sa inyong kabataan, do ano para pagid ang inyo amay nga yara sa langit. Maghatag siya sing maayo nga mga butang sa mga nagapangayo sa iya. Kabay nga ang Dios magpakamayo gid sini nga mga pulong ato nini tan-awon sing maayo kag waon naton ang mga leksyon nga ma-apply naton sa aton mga kabuhi. Ang kamaturan amo nga ang Dios amo ang nagtuga sa aton sa tanan nga mga katawan, kagya kita ginbutang kag ginpaistar sa sining matahong nga kalibutan. Kagini nga Dios kamo nagtuga sa aton kag nagtugot sa aton pagpuyo sini nga kalibutan. Siya amo ang nagaatipan sa aton kag siya maalwan kag naghatag sang aton mga kinahanglanon. Kag naton natalupangdan sing maayo sa aton kaugalingon, ang tao may duha ka importante nga bagay agod nga mabuhi kita. Ang tao may lawas, kag ang aton lawas nagakinahanglan sang pagkaon para sa aton lawas. Pero ang tao hindi lamang nga may lawas kundi may ara siya nga kalag kag espiritu. So ang kinahanglan sa tao pagkaon para sa lawas kag pagkaon nga espirituhanon o kon pagkaon para siyang kalag kag espiritu. Kag inang tanan ginahatag sang Dios sa aton. Kay Bible naton kag kini makita sa James chapter 1 verse 17 nagasiling siya, ang tanan nga maayong dulot kag ang tanan nga maayong bugay halin sa Dios, halin sa langit ang Dios nga nagtuga sa aton. So maalwan siya kag gusto siya maghatag sa mga bugay para sa atong lawas kag espirituhanon nga pagkaon sa pagsustener sa aton samtang nagakabuhi kita sa sininga kalibutan. Kag ang text nga aton ginbasa sa Matthew 7 verses 7 down to 11, diri naghambal nga kita nga mga tao dapat magpangamuyo sa Dios agod nga matagan kita niya sang aton mga kinahanglanon. Kag may duha ka tatlo ka termino nga ginagamit sa verse 7, nagisiling siya pangayo kay kamo paghatagan, pangita kag kamo makakita, panuktok kag kamo pagabrihan. Amo ini ang gingamit agud mahangpan naton nga kita dapat magpangamuyo agud makaangkon sa bugay nga halin sa langit, halin sa Dios, kay ini nga Dios handa man sa paghawa-hatag sa aton sang aton mga kinahanglanon. Kung sa bagay ginkumparar niya di sa idalom nga mga verses sa verse 9 kag 10, nagisiling siya nga aton tawhanon nga ginikanan o kung ginikanan naton diri sa duta makahibalo maghatag
sang kinahanglanon sang ila mga kabataan. Siling niya, siling sa Bible, sino bala nga mga ginikanan o kon mga tatay, nga kon magpangayo sang tinapay ang iyang bata, hatagan niya sing bato, o kon sino bala nga tatay rin sa duta, nga kon mangayo ang iya bata sang isda, hatagan niya sing maanuog, kag nagpadayon paghambal ang Bible, nga kon ang aton tatay o kon nanay sa sini diri sa duta, makahibalo maghatag sang maayo nga mga bagay sa ilang kabataan, nilabaw pagid sina ang aton amay sa langit, nga nakaintindi kung ano ang aton kinahanglanon. Makahatag siya sang pinakamaayo. Kung ang ginahatag sang aton dutan-on nga kinikanan, maayo, ang igahatag iya sang aton amay sa langit, amo ang pinakamaayo. Kag siya willing maghatag sang aton mga kinahanglanon, espirituhanon nga kinahanglanon, kalanon sang aton kalag, kag lawas no nga kinahanglanon, kalanon sang aton lawas. Pero aton karon talupandon nga may mga kondisyon nga ginahatag ang Dios sa aton agod maangkon naton ang bugay nga iya ginsaad nga ginhatag. Dundungon naton nga kung ang Dios magsaad, iya gid ina tumanon. Kay man ang Dios iya wala nagakambyo, kung anong ginhambal niya amo ina. Ti naghambal man siya nya pangayo kay kamo paghatagan, hindi bala na amo hambal niya. Nagsaad siya nga kung mangayo kita, hatagan niya kita. Kaya nga siling pangita kay kamo makakita. Kag isa pag niya kasaad panuktok kay kamo pagabrihan. So ining saad sang Dios tumano niya ni kay ginhambal man niya. Pero may ara nga mga bagay nga dapat matangton talupangdon agod mahatag sang Dios sa aton ang iya ginasaad. Pananglitan, ang aton amay sa langit, nagsiling ko kayo na may kondisyon. Kung magpangamuyo kita sa iya, dapat magpangayo kita sang aton kinahanglanon suno sa iyang kabubuton. Amnang isa ka pulong. Magpangamuyo kita, magpangayo kita sang aton kinahanglanon sa aton amay sa langit suno sa iyang kabubuton o kon sa iyang gusto. Tanaw naton ang balaan na kasulatan kagini nakita sa 1 John chapter 5 verse 15. Kadri akon pagapasahon nga nagasiling, may kaisog kita sa tubangan sa Dios kay nagasalig kita nga nagkapamati siya sa aton. Kon magpangamuyo kita sang bisan ano nga butang nga suno sa iya kabubuton. Ang pulong suno sa iyang kabubuton. Ang ginbasa nakon akon siliton si Matag, nagsiling ang Bible nga ang Dios nagapamati sa aton. Kon magpangamuyo kita suno sa iyang kabubuton. Kung aton ini butang sa negative nga side, ang Dios hindi magpamati kung ang aton ginapangayo pagi sa pangamuyo hindi suno sa iyang kabubuton. Mamati siya sing maayo kag ihatag niya ang aton ginapangayo kung ang aton ginapangayo suno sa iyang kabubuton. Nga ginabalik-balikin naton ang suno sa iyang kabubuton kay man kitang mga tao madamo kita sang ginapangayo nga hindi gid man importante, hindi gid man ang naton kinahanglanon. Kag ang Dios nga nakahibalo kung ano ang maayo kag malain sa aton, kag ang aton ginapangayo makapalain man lang sa aton kabuhi, kag makaguba man lang sa ang aton relasyon sa aton isikataw kag sa Dios, hindi siya maghatag. Kay man ang gusto niya iya nga ang iyang ihatag sa aton ang pinakamaayo nga makabulig sa aton, hindi nga makaguba sa aton.
Bisan pa ang kwarta, kung ihatag sa Diyos sa aton ang kwarta, kung kaysa hindi kita masaligan, we cannot be trusted with money. Gamitaw naton example sa prodigal son, nangayo sa sang kwarta kay tatay niya, sang ginhatag sang iyang amay ang kwarta, ginbiyaan niya sa tatay niya, nagtalikod, kag nagkadto sa layo nga lugar, kag dito gingamit niya sa patuyang ang kwarta nga ginhatag ni tatay niya sa iya. Kag sang naubos na iyang kwarta, nagbalik siya, nagpuli siya, kag nagpangayo patawad. Amo ina ang dagway sang isa ka tawo nga hindi masaligan bisan pa sang kwarta. Ang aton pagpangayo sa Ginoo, kung nabal-an niya nga hindi kita masaligan, kag makaguba man lang sa aton kabuhi, kung ihatag niya, hindi siya maghatag. So ang Dios nga maalam nga nakahibalo kung anong maayo sa aton, nagatudlo nga mahatag siya suno sa aton kabubuton, hindi suno sa aton gusto. Kay siya nakibalo kung ano ang maayo kag kung ano ang malain para sa aton. So ang Bible amo na ang isa ka kondisyon nga ginasiling niya. Ihatag niya ang bugay sa aton halin sa langit. Kung magpangamuyo kita suno sa iyang gusto o kung suno sa iyang kabubuton. Amo man gina ang gintudlo ni Jesus Christ sang diri pa sa suduta, gintudloan niya ang iya mga disciples. Siya kung magpangamuyo kamo, amohon ninyo sini. Amay sa langit, kabay nga imong ginharian, magakari sa duta, kag kabay ang imong kabubuton didto sa langit, kag diri sa duta, amo ang matuman. Kabay nga ang imong kabubuton diri sa duta, matuman, subong sang didto sa langit. So ang ginatudlo ni Jesus Christ, kag ginatudlo sang bilog nga balaan nga kasulatan, nga maayo gali sa aton, kag amo na yung silinakon nga kondisyon sa Dios nga magpangayo kita suno sa kabubuton sa Dios. So dugang sina, may-ari pagid nga isa ka kondisyon nga dapat naton talupandon. Kung magpangamuyo kita sa Ginoo, dapat magpangamuyo kita upod sa aton pagsalig o kon pagtuo dira sa Dios. Magapangamuyo kita nga inupdan sang aton pagtuo dira sa Ginoo. Kagamoy ning ginhambal niya sa James chapter 1 verses 6 kag 7. Verses kag 7. Tilawan akon kag basahon, kag aton ini pamatian, kag diri naton ipasad ang aton mga pangamuyo suno sa natudlo sang Bible sa aton. Siling sang James chapter 1 verse 6. Ang iya ginahambal amo ini, kung kamo nagapangamuyo, magtuo kamo, kag indi gid kamo magpangduwa-duwa. Kaya ang nagapangduwa-duwa subong sang balod sa dagat nga ginapalid-palid kag ginahuyop sang hangin. So matag ang siling sa Bible. Siling niya, kung magpangamuyo kita, dapat nga magtuo o kung magsalig kita, kag indi gid magpangduwa-duwa. Ano ang saligan naton? Saligan naton ang Dios. Kung nagasalig kita sa Dios, that means nga nagasalig man kita kung ano ang ginhambal niya sa Bible, kay man ang Bible pulong ini sang Dios. Kung nagasalig ikaw sa imong isig ka tao, kung nagasalig ikaw sa isang katao, saligan mo kung ano ang ginahambal niya. Kaya kung ang isa katao hindi masaligan, hindi ka man makasalig sa iya ginahambal. Di tungod kay ang Diyos masaligan, dapat magsalig kita kung ano ang ginahambal niya sa aton. Amo ina ang nasilinga pagtuo. Ang pagtuo amo ang pagsalig kung ano ang ginahambal sang Diyos. So ang iya ginhambal sa aton nga talupandon. Ang ginahambal niya kay na aton na ginhambal kung magpangamuyo kita,
dapat nga hindi kita magpangduwa-duwa, magsalig kita kag ang aton mga pagpangamuyo suno gid sa kabubuton sang Dios kay nakaibalo siya kung ano ang maayo para sa aton. Kag luwas sini aton ni dugang ang iban pagid nga mga kamatuoran kay man ang pangamuyo nga inupdan sang pagsalig o kung pagtuo sa Dios may gahom. May gahom sa pagbukas sang mga bintana sa langit agud niyang ibubo sa aton ang bugay. So ang pagpangamuyo nga inupdan sang pagsalig sang Dios may gahom sa pagbukas sang bintana sang langit agud igabubo sang Dios sa aton ang mga dalagko nga mga bugay nga nabal-an niya nga aton kinahanglanon. Aton tanawon ang Malakyas kag nanimorya na ni sang kalabanan sa aton. Ang Malakay chapter 3 verse 10 amo nang ginahambal niya. Dal-an ninyo ang bug-os o kung tanan nga ikanapulo sa balay sang akon amay. Kag tan-awan ninyo hindi bala buksan nakon siling sang Dios ang bintana sang langit o kung ang manggad sa langit kag akon ibubo sa inyo ang mga pagpakamayo. So anong pulong diri nga aton saligan? Naghambal kita ang pagtuo among pagsalig kung anong ginahambal sang Ginoo. Anong ginahambal niya di? Anong sugo niya? Ang sugo niya, dala ninyo ang tanan nga ikanapulo sa balay sang Dios. So siguro ato ni tanahon agud matagan kita. Ang ginasiling niya diri nga balay sang Dios amo ni ang templo sang una nga gintuko dito sa Jerusalem. Templo ini sa mga Hudiyo, Jewish people nga mga katawhan sang Dios. So sugo sang Dios sa ila, dalaan nyo ang tanan nga ikanapulo. Okay, dito sa templo sa Jerusalem may isa to ka kwarto nga dira ginatipon bisan pa ang produkto sang uma sang mga katawhan nga Israelinon. Ang tanan nga 10% sang ilang income dito ginabutang. Kagamo ina ang ginakuhaan sang tanan nga gastuhon bisan pa ginakuhaan sang tanan sang pagkaon sang tanan nga nagaobra dito sa templo bisan pa ang mga pari kag iban pa nga nagaulobra dito na ginakuha ang ilang pagkaon. Kay man sila iya hindi makaobra katulad sang iban kag ila gina-attender amo ang pagtudlo sa mga tao nanungod sang Dios non kag espirituhanon nga mga butang. So sila dapat ang mga tao magdala to sang tanan nga 10% sa ilang income agod may kalanon dito sa balay sang Dios. Amo ina ang nagsiling nga balay sang Dios. So ang kung ato na i-apply subong dapat nga kita maghatag sang 10% para sa hilikoton sang Dios. Kay man ang hilikoton sang Dios way niya sang pondo halin sa gobyerno. Way niya budget dito. Insugo niya ang mga anak niya nga magtipon sini agod may galamiton. So ang saad niya tanaw naton. Kung aton ini tumanon kay sugo niya kung nagasalig kita sa Dios siya ang ginahambal ang iyang saad nga kung aton ini sundon ibubo niya ang pagpakamaayo halin sa langit. Abrihan niya ang kurtahan, ang bintana sang langit kag ihatag sa aton ang iyang bugay. So, ang pagpangamuyo upod ang pagsalig. Kung nagasalig kita sa Dios, aton ni sundon. Pero kung daw wala kita nagasalig sang ginahambal sang Dios, mabudlay ini nga sundon. Kay man kung kwarta na ang paghambalan, daw medyo mapinot ini sa aton mga pamatyag. Pero kung ang tao nagasalig sa Dios 100%, wala siya nagapandua-dua, kag kung tumano niya ini, nagsaad ang Dios nga ibubo niya sa aton ang iya nga pagpakamayo. So ang pangamuyo upod ang pagtuo sa Dios
Hindi lamang ini nga may gahom sa pag-abri sang purtahan sang langit o kung bintana sang langit. Ini may gahom ang pangamuyo o pod ang pagtuo panahon nila ni San Pablo kag ni Pedro sang diri pa sila sa duta ang pangamuyo sang mga membro sang iglesia o kung simbahan. Pangamuyo nga inupdan sang pagtuo nakaabri sang purtahan sang prisuhan. Literal gina prisuhan gina nga naabri nagbukas. Aton mga prisuhan dito subong agon makagwa ang mga priso ginaguba nila ang prisuhan agod maggwa. Pero unahon naton si San Pedro kay sa libro sang Acts binuhatan si San Pedro kadua na priso. Nakita mo ang record una niya pagka priso dito sa chapter 4 sang Acts. Ikadua nga pagka priso ni San Pedro kagamo nang grabe niya nga pagka priso makita na record sa Acts chapter 12. Ikadua niya nga priso sa Acts lang nga record. Okay, anong ginhimo sang mga katapo o kon membro sang iglesia? O kon anong ginhimo sa mga membro sang simbahan? Diin si San Pedro nagaalagad. Dumdumo naton nga si San Pedro ginpriso hindi tungod kay nangawat siya o kung nakahimo siya sang sala. Ginpriso siya kay nagawali siya sang kinasiling naton maayong balita. Kaga mga tao nga hindi gusto magpamati, nagakainit sila. Kaya ba nasiling ni San Pedro sa iyang paghambal, pagpanudlo, niya si Kristo ginlansang sa cross na patay, ginlubong, kag sa ikatatlo nga adlaw, nabanhaw siya. Kag ang tanan nga magtuo sa iya, bisan mapatay, pero mabuhi man. Hindi sila sinabagpati, so agod nga hindi mapadayon ang mensahe sa kaluwasan, ginpriso nila si San Pedro. Pero ang siling sang Bible, ang mga membro sang iglesia nagtipon sa isa ka balay. Kag sulat pa sa Bible kung sino to balay ang ilang gintipunan. Ang ngalan sang tagiya sang balay si Mary, pero hindi na among nanay ni Jesus Christ. Ina nga Mary, nanay ni John Juan Marcos. Dito sila nagatipon, kag isa lang ang ilang pangamuyo. Ang ilang pangamuyo sa Dios amo nga buligan si San Pedro. Kita iya nga mga Kristohanong subong, kung nagkadto kita sa simbahan, mag-attend sang prayer meeting, pulti kadamo sang ginapangayo ta. Pinihatag sang Dios, hindi na gani kita kadromdrom. Kay kadamo gid, may pangamuyo sa mayong lawas, pagkaon, iban pa. Kung nihatag sa Ginoo, hindi na kita pasalamat kay why nagani kita kadondon sa sobrang nga kadamo. Pero ang ilaya isa lang gid. Isa lang gid ang pangamuyo nila. Nga buligan sang Dios si San Pedro kay ginpriso nga wala sing sala. Kadkaluka kung ano ang natabo. Tungod kay nagpangamuyo sila upod sang pagtuo sa Ginoo, ang Dios nagpadala sa iyang anghel dito sa prisuhan. Gulpi lang may kasanag sa prisuhan, si San Pedro tulog. Duay kadulot ang problema, siya tulog to sa prisuhan. Ay kamot may kadina, nagapos ang kadina. Tandog sang anghel ang iyang baga kay tulog siya. Kag ginsingganan sang anghel, Pedro, hugta ang imong sinilas, hugta ang imong paha, sunod ka sa akon. Gintuman ni San Pedro, nagtindog, kag nagsunod siya sa anghel. Automatic, nagbukas ang portahan sang prisuhan. Ang bantay, kay man may guard kada portahan dito, gingwardyahan. Way katalupangod. Nagwa si San Pedro, nagasulod sa anghel. Sa amo nga prisuhan, may isa pa dito kapirtahan. Nga ilang agian, permiro, pirtahan, o kung kwarto nga din siyang ginpriso. Nagbukas, guwa pagit siya sa amo nga building, nagbukas man ang gwaradya to,
wala kakita. So sagwa na sila sang building diin siya ginpriso. Ang amo nga prisuan may ara pa nga kudal nga sobra kataas. So dapat makagwa pa gid sila sa kudal. Pero nagasunod San Pedro sa anghel nga abi niya kung nagadamgo lang siya, way siya kabalo nga anghel na gali itong ginasundan niya. Pag-abot nila sa purtahan nga San Salon nga magwa na sila sa kudal, automatic nag-abri ang amo nga kudal. Kag dito na San Pedro sa gwa sang kudal, dito pa siya katalupangod nga ang Dios nagpadala sang anghel agod makagwa siya. Pagwa niya nagdiretso dito sa balay ni Mary nga nanay ni John Mark. Kag iya pa to naabtan ang mga tao nga nagapangamuyo para sa iya. So ako nini nga atagon sini nga diyon. Ang pangamuyo sang tao upod sa pagsalig o kung pagtuo sa Diyos, may gahom. May gahom bisan pa sa pag-abri sang prisuhan. May gahom bisan pa sa pag-abri sang langit. Kag pagbuo sa aton sang bugay halin sa langit. So hindi naton pag i-underestimate. Dapat kita, kung gusto naton nga mabuligan kita sang Ginoo, mahatagan kita sa aton kinahanglanon, kinahanglan nga magpangabuyo kita nga inupdan sang aton pagsalig o kung pagtuo dira sa Ginoo. Maghatag pa ko sang isa ka istorya kag diri aton pagid padayonon ang pagtalupangod ngang pangamuyo sang tao nga inupdan sang pagsalig sa Ginoo may gahom. Ang iyang gahom daw hindi naton mahangpan kung kaisa, pero ginapakita sang Bible sa aton agod nga kita hindi magpangduwa-duwa kung kita magpangamuyo. Are ang istorya ni San Pablo kaon sang una to gan hambal ko kay San Pedro to ya. Are kay San Pablo duwa sila. Si Paul, San Pablo kag si Silas. Ginpriso dito sa Pilipay. Sa amuman gyapon nga rason. Hindi sila nagapanudlo, nagapangwali, mga tao ya nga hindi magpati, medyo nagapangakig, so ginpriso ang duwa. Ang duwa ni nga ginpriso, si Paul kag si Silas, lain sila kaysa iban nga mga priso. Ang iban to yang nga mga priso nagasinggitan, nagapangmuyayaw nga pagwaon sila, kay wala sila sala. Pero si Paul kag si Silas dito sa prisuan nagpangamuyo sila kag nagkanta sang alambahon sa pagdayaw sa Ginoo. Paano ka makadayaw sa Dios kay na priso ka? Ila ina nahimo tungod kay may ara sila nga dako nga pagsalig o kon pagtuo sa Dios. Kag nagpangamuyo sila upod sina nga pagtuo. Nagkanta sila sa ambahanon sa pagdayaw sa Dios, kag nagkapangamuyo sila sa ilang ginasaligan nga Dios. Kakabalo ka anong natabo? Ang record sini makita nimo sa Acts chapter 16. Kay San Pedro to Acts 12, ini 16. Ang Dios nagpadala sing mabaskog nga linog. Ang pagguhay ni San Pedro, ginpadalahan sa Diyos ang anghel. Ini ang ginpadala sa Diyos, mabaskog nga linog. Ang bot kon ang bugos nga banwa naglinog, o kon ang prisuan lang, among gintayog sang gahom sa Ginoo, hindi ko ka sigurado sila. Pero ang kamaturan, among nga nagpadala ang Diyos sang linog nga mabaskog, nagkalawkas ang purtahan, ang mga bintana sa prisuan, nagkalawkas. So ang pangamuyo ni San Pablo kag ni Silas, pangamuyo nga may pagtuo sa Dios nga gamhanan, nakabukas sang purtahan kag mga bintana. Kag ang jailer nagbantay sa prisuan, abi niya nagwa na ang mga priso, nagdalagan siya tugkad to, sugata niya si Paul kag si Silas nga way man gana gani
magwa naghapa siya sa tubangan ni San Pablo kag ni Silas kag nagpamangkot, "Sir, ano ang buhaton ko agud maluwas ako?" Nga talupangdan niya nga mga anak ni diya sang Dios. Kay mo na ang pamangkot niya, "Sir, what must I do in order to be saved?" Kabalaw ka na ang sabat ni San Pablo, "Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved." Magtuo ka kay Ginoong Hesukristo agud nga maluwas ikaw. So ining duha ka istorya aton diri makita nga kung ang tao gali ang mga anak sang Dios magpangamuyo upod ang pagtuo ang gahom sang Dios iyang ipakita sa aton kag iyang sulbaron ang dalagko nga mga problemas kag ihatag niya ang nagakaigo nga mga maayo nga bagay para sa aton. So ang Ginoo nga maalwan, ang Ginoo nga gamhanan sa aton diri nakita amo nga ginasabat niya ang pangamuyo sa iyang mga anak, ang pangamuyo nga inupdan sang pagsalig o kung pagtuo dira sa iya. May mga dalagko kita nga problemas nga ginatubang sa aton pagpangabuhi sini nga kalibutan. Karon may mga problema kita sa mga balatian, may problema sa aton panimalay, mag-asawa may mga problema sa mga kabataan, damo na lang nga problema. Kag ang mga apostoles ni Jesus Christ ang una, ang iya mga followers, may mga problema man. Kag si Kristo, makita naton ang record sa Mateo 17, verses 17 to 20, ginhabalan niya ang iya mga disciples. Siling niya, "Kung may pagtuo kamo ara ang pulong, nga parehas kadako sang mustasa, ang liso sa mustasa amo na ang pinakagamay nga liso. Kung tigulang ka na parehas sa akon, katigulang, kag kunway ka antipara, hindi mo na makita yang liso sang mustasa kay purtis na kagamay. Pero ano, muna gingamit ni Jesus Christ. Sila ni Jesus Christ sa iyang mga followers, sa iyang mga estudyante, sumulunod niya, pinatawag na nga iyang mga disciple, sila ni Jesus Christ, kung may pagtuo kamo, nga daw liso sa mustasa kadako, pwede nyo masugo ang mataas ni nga bukid. Bukid, balhin ka dito sa dagat. Grabe ina nga hambal ni Kristo. Nga naghambal si Kristo sini sa iyang mga apostles. Kay man may problema ang iyang apostles. Kag nagsulod ang mga pagpangduwa-duwa sa ilang utok. Ang ilang problema, kay may nagpalapit nga tatay sa ila. Samtang nagpanudlo sila, may tatay may dala nga bata. Ang yang bata nga lalaki, ginsudlan sang malaot nga espiritu. Kanawag naton, demon possessed. Nagpangamuyo siya o kung nagpangayo siya bulig sa mga apostol ni Jesus Christ. Ila man ginpangamuyuan pero wala man gyapon magawa ang malain nga espiritu. Hindi nila masulbar. Amo na ang problema nila. Tanguli, gindala sang tatay dito kay Jesus Christ. Ginsabdong ni Jesus Christ ang malaot ng espiritu, nagwa ini kag nag-ayo ang bata. So ang iya mga apostles natingala nga mahapos siya kay Jesus Christ magpagwa kag mag-ayos ang bata, sila ya hindi gid. So ginpamangkot nila si Jesus Christ. Siling ni Jesus Christ sa ila, tungod kay tama kadutay sa inyong pagtuo. Sang gusto'y hambal sila ni Jesus Christ, tungod kay kadutay sang ilang pagtuo, hindi sila makahimo sini nga mga bagay. Ya kung may pagtuo kamo nga dutay, pwede kamo makabalhin sang bukid dito sa dagat.
Ang nakita gid ni Jesus Christ ni sa ila nga kaluyahon nga parehas man sa aton subong. Sila may shortcomings, kita may araman. Ang iyang mga apostles nga ginhambalan sila ni Jesus Christ. Kay ang ila pagsalig hindi sa Dios, ang ilang pagsalig ara sa ilang kaugalingon nga abilidad. Abi nila abilidadan sila kag may kasarang sila sa pagtabog sang malaot nga espiritu. Ang ilang pagsalig ara sa ilang kaugalingon nga ikasarang kag wala sila nagasalig sa Dios. So amo nang ginsingdan sila sa Dios nga ilang pagtuo kagamay, mas gamay pa kaysa mustasa. Nga amo sina kag ilang pagsalig ara sa ilang kaugalingon. Ang aton pulong hinilunggo o kung hiligay nun, kung kaysa amo nga word pero lain ang meaning. Ang natubo sining mga tao imbis nga ginatudloan sila nga magsalig sa Dios, wala sila nagasalig sa Dios kundi nagasalig sila sa ilang power, sa ilang abilidad. So lain iyang pagsalig, lain man iyang nga nagasalig ikaw kay abilidadan ikaw. Amo ning nakita ni Kristo. Amo na nga naghambal siya. Kag isa pagid kahulugan sini nga aton makuha nga leksyon siya ang pagsiling nga kung may pagtuo kamo, gamay nga pagtuo, mustasa lang yan ang gigamit niya, pwede kamo makabalhin sang bukid dito sa dagat. Okay? Ini makuhaan naton sa pagtulunan kay ang mga disciples sa siningation nagahuna nga damo nga bagay nga hindi nila mahimo. Ang gusto ipaintindi siyang Diyos sa ila nga wala sing imposible sa Diyos. Ang tanan mahimo sang Diyos kag wala sing butang nga hindi niya masarangan paghimo. Ginambal man na niya kay Mary, ang nanay bala ni Jesus Christ, human mother of Jesus Christ. Si Mary hindi kaintindi pagsiling ni Gabriel nga mabusong siya sang isa ka bata kag ngalanan Isus. Kag ini nga bata manginhari kag ang ginharian wala sing katapusan. Wala kaintindi si Mary. Siling ni Mary, anong pagkahimo sini kay way man ko bana, paano ko magbusong kag magbata sang lalaki? Ang siling sang anghel nga si Gabriel, para sa Dios wala sing butang nga hindi mahimo. For God can do all things and there is nothing impossible that He cannot do. Mahimo niyang tanan. Amo man ang ginhambal niya si apostoles. Kaya ni apostoles nagahuna-huna nga damo nga bagay nga hindi nila mahimo. Kay man ginapahimo sila sang Dios ng helikoton. Pero ang ilang balatyago niya hindi nila makaya ang dalagko nga mga butang. So si Kristo nagasiling, kung may pagtuo kamo, bisan pa ining bukid, mabalhin sa dagat. Pwede niya sugo nga bukid, balhin sa dagat. Imposible ina nga butang. Now, ang gusto sa Ginoo nga ang imposible sa tao, posible iya nga mahimo sang Ginoo. Ihatag na ko ang isa ka sugilanon nandungod sang isa ka maestra. May maestra nga pagsugod niya tudlo, ginasahin siya sa baryo kag ang eskwelahan sa bukid. Nagasaka sila sa bukid, si babaw, kag pagkapon balik naman sila kang ilang balay si idalom niya sa bukid, sa puno sa bukid. Pero sa nagatigulang na siya, hindi niya nakaya. Nagakapo niya lawas siya saka kag magpanawag pagkaaga, balik naman siya to. Ini nga maestra, may Bible kag amo ni nabasa niya. Nagsiling ang Diyos, kung may pagtuo ka, pwede mo mabalhin ang bukid dito sa dagat. Gintilawan niya pangamuyo. Niya tilawan ko abini kon insakto gining ginambal sang Ginoo. Niya Ginoo, naghambal ka man nga pwede mabalhin ang bukid sa dagat kung may pagtuo. Niya nagatuo gid ko sa imo. Nagapangamuyo ko nga balhina galing na yung bukid sa dagat kaya ginakapoy ko ya
kadto balik-balik sa eskwelahan. Kag nagatulog siya, sinya buwas tapan na ni. Pagkabuwas ang aga, tanaw niya, bukid magyapon. Siling niya, kita mo ang Ginoo, ay gigatuman siya, ginahambal. Gagumod-gumod siya, ilis naman siya, saka naman dun sa bukid. Gahapo na siya. Pag-abot niya to siyang classroom, tanaw niya siyang lamisa, kay may lamisa, may sulat nga natungtong. Ginbuksan niya kaginbasa. Ang siling siyang sulat, mabalhinon ikaw diri sa Banwa. Kay nakikinanglan ang eskwelahan di sa Banwa, kay baryo to mo bukid to ya. Sang eksperensyado nga maestra. Atagan lang ikaw, balay 3 ka adlaw, himuson mo ang tanan mga gamit tulod sa 2 ka adlaw, ika-3 nga adlaw, sugaton kada sang salakyan, ikarga ang tanan mga gamit, kag diri ka na masugod, maestra. So Lunes, Martes, himo siya, Miyerkules, balhin siya dito. Ang istorya amo niyo. Imposible ang bukid nga balhinon mo sa dagat. Abi niya amo na ang matabo. Ang Diyos siya mas nakahibalo kung ano ang husto nga paagi. Sabton niya ang aton pangamuyo, sulbaro niya ang aton problema sa iyang paagi, hindi sa aton paagi. Hindi nga balhinon mo ang bukid sa dagat, kundi siya amo ang ginbalhin dito sa lugar nga wala bukid. So ginsabat gyapon sang Dios ang paagi didto siya sa wala na sing bukid, tapa na iya, pero wala to iya gintapan sang Dios kagiguba ang bukid. So amo ni ang tanan nga makita naton nga kamaturan, ginasabat ang Dios, nagasabat ang Dios sa aton pangamuyo sa iyang paagi, suno sa iyang kabubuton, kay man nakahibalo siya kung ano ang maayo para sa aton. So kung aton iniliwat sumahon, agod nga maristro sa aton una-una, dapat kita magpangamuyo upod ang pagsalig sa Ginoo, kag kung kita magpangamuyo suno sa iyang kabubuton, iyang ihatag sa aton ang pagpakamaayo, kay man ang Diyos maalwan, kag ang gusto niya nga ihatag niya sa aton kung ano ang labing maayo. Pero iya inang ihatag o sa aton pangamuyo ang may pagsalig ayon o konsuno sa iyang kabubuton. So padayuno naton ang pagpangamuyo upod ang pagsalig sa Ginoo. Siling sa Ginoo, magpangamuyo kamo sing dayon. Pray without ceasing. O kon keep on praying, prayon sa pagpangamuyo. Sinya pangamuyo kamo, pangita kamo, panukto kay kamo pag-aabrihan. Ang Diyos handa sa pagbulig, paghatag sang mga kinanglano naton, pero aton ini pangamuyo o pangayoon sa aton pagpangamuyo upod ang pagsalig sa iya, kag ayon siyang kabubuton sa aton mga kabuhi. Karon kabay nga ang Dios magapadayon gid sa iyang pagbupo sa iyang kaluoy, pagtatap kag pagigugma sa aton tanan. Madamong salamat.